nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, Sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga Kalibutan. Yari na ang pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit kayo nagbaga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 9 sa bulan na sang Oktobre sining itong 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ato naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Mayara na lamang kita sang 77 ka adlaw kon 77 days to go before Christmas. Kakaroon kadto na kita sa headlines na sa ato nga pangunang mga balita. Sa aton nga balita lokal, Bacolod City Mayor Alfredo Benitez, ginatag nga isa siya sa nagabulig sa presidente sa pagtukod sa movement niya kilusang nagkakaisang Pilipino. 8-point agenda sa alkalde sa Bacolod City iya gin-highlight sa 100-day speech sini kagabi. Duha ka mga miyembro sang militar patay sa ika-4 nga engkwentro sa mga inibatok sa mga katapos sa New People's Army sa Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. Sa aton nga balita national, ikaayong lawas palangabuhian kag kalinong pila sa mga ginakabig nga kadalagan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iya nga una nga isa kon 100 days sa opisina. Office of the Vice President ginpatpat ang ila accomplishments kadungan sa ika-100 days sang Marcos administration. Sa balita international, hari sang Thailand nagbisita sa mga pasyente nga napilasan sa mass shooting sa isa ka nursery sang tinalikdan nga semana. 3 ka mga persona patay matapos naglupok ang isa ka truck sa Taytay nga nagaangot sa Crimea nga mainland Russia. Sa balita espesyal, 2 ka tuig nga bata nga babayi sa Cebu makabasa na sang English, nagaisip gamit ang 3 ka lengguwahe kag saludo ang mga flag akon sa ulado ang mga flag sa nanari-sari nga mga pungsod. Sa balita sa negosyo, big time price hike lauman sini nga semana. Sa balita sa inampang Jemuel Pacquiao magahimo nga magadibu sa boxing subong adlaw. Sa balita sa entertainment, Angelica Panginiban kag fiancé nga si Greg Human engaged na. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang aga. Amoy adto mga kabombo nga aton nga mga headlines karon kadto na kita sa detalye na sa aton nga panguna mga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes Kag Bombo Zaldi for the second kakaron kadto na kita sa detalye na sa aton nga panguna nga balita lokal. Ginatag sang alkalde sa syudad sa Bacolod nga hindi political party ang ginadihon nila sa karon kundi isa ka movement kung sa diin isa ini sa magabulig agud mapurma ang grupo. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez, isa siya nga nagabulig kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. agud na mahimo ang isa ka movement nga ginatawag nga kilusang nagkakaisang Pilipino o kon KNP. Suno kay Benitez, ginadihon sa mga ini ang movement bangod nagapati sila nga ang solusyon sa mga ginapangatubang nga problema sang tagsa ka syudad kag banwa sa Pilipino amo ang pagkakaisa. Suno sa alkalde ang miyembro sa movement ang public officials kag sectors. Ginpahagman ni Benitez nga ang grupo nga ginadihon nila sa karon ang lain man sa grupo sang Vice Presidente nga hugpong ng pagbabago. Bangod isa ini ka political party apang sa regional level lamang. Suno diri bukas man ang mga ini sa membership sa kung sino ang nagapati nga ang solusyon sa problema amo ang unity, teamwork kag binuligay.
welcome nga mag-upod sa grupo kasunod sang nagwa sa report nga gina-recruit sa mga ini ang mga miyembro sang PDP laban. Sunod sa alkalde, nagdangat naman sa ginatos ang nagpamiyembro sa grupo nga ginadihon sini ginarakipan sang nagikan sa sectoral group. Sunod kay Benitez, ang ginadihon nga grupo ang may tinutuyo nga i-align sa tinutuyo sang presidente nga unity. Hindi na political party. As of now, it's a movement called Kilusan na Nagkakaisang Pilipino or KNP. Gabuli ko sa ila kay nakita naton nga isa sa solusyon para sa atong tagsa-tagsa nga problema sa aton nga kada syudad, kada sa bilog ng Pilipinas is pagkakaisa. Ang dapat public officials kag mga sectoral. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Samtang pila sa mga gin-highlight sa alkalde sa siyudad sa Bacolod sa 100-day speech sini ang 8-point agenda sini. Isa sa gin-highlight ni Bacolod Mayor Alfredo Benitez sa 100-day speech ang papagawa sa Executive Order No. 1 sa pag-establish sang Good Governance Committee agud masiguro ang husto kag proper documentation sang transaksyon sang opisina sang gobyerno, ilabi na ang disbursement kag liquidation sang public funds. Suno pa sa alkalde ang pagpangita nila sang kamatuoran ng pagsiguro nga ang kwarta sang tawo ang wala ginausikan kag ginaabusar. Isama sa nakita sang Good Governance Committee ang ginkonsumo nga gato nga ginbakal sang syudad sa tion sang anay administrasyon para sa 3 ka bulan ang nagdangat sa 17,300 liters fuel, samtang sa karon nga administration ang nabaka lamang sang 9,000 ka litro sang gatong kag wala pa maubos gamit sa sulod sang 3 ka bulan nga paggamit. Samtang ginhimo man sang administrasyon siniyang commitment nga tinuan ang imahe sang syudad, gani naghimo ang syudad sa Bacolod City Task Force on Spaghetti Wars nga nagahimo sa mga naghimo sa mga nagakalambod nga kable sang kuryente kasubong man ang Telecom Wars. Paagi sa close coordination sa telecommunication companies kag Sineco, ginumpisahan gayud ang pagtrabaho sa clearing sang kabugusan nga 30.53 tons sang spaghetti wars sa dalagko nga mga dalan sa syudad kag ini ang ginumpisahan sang Hulyo 16. Ang mga kable nga natipon ang gindonate sa mga vegetable farms sa Barangay Langilan kag iban pa nga mga beneficiaries agud gamiton sa vegetable production. Nagaplano naman ang syudad nga magdihon sang resolusyon kaupod kay Bacolod City Councilor Al Victor Espino para sa long-term solusyon sa problema sa spaghetti wars nga ibutang underground. We delivered on our commitment to clean the city's image. We created the Bacolod City Task Force on Spaghetti Wires nga nagahimos sa mga nakakalambog nga kable sang electric wires and telecom cables. Through close coordination with telecommunication companies and Sineco, the work started right away on clearing of a total of 30.53 tons of spaghetti wires were cleared along major streets in Bacolod City. Nabatian si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Samtang ginkumpirmar sang pinuno sang Trio 3rd Infantry Brigade nga may yara sang duha ka naggikan sa tropa sang gobyerno nga napatay kasunod sang ika-4 nga engkwentro sa mga ini batok sa ginapatian miyembro sa New People's Army o NPA nga nagluntad sa Barangay Carabalan, Himamaylan City, Negros Occidental kahapon Oktubre 8. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, alas 9 ang takna sang aga kahapon napatigayan sang hot pursuit operation ng tropa sang gobyerno sa nagpalagyo nga mga terorista nga New People's Army kung sa diin nagresulta sa isa pa ka engkwentro sa sitio Kunalom, Barangay Carabalan, Himamaylan City. Suno kay Pasaporte, mahimo nga upod man sang grupo sang NPA nga naengkwentro sa tropa sang gobyerno kahapon ang naika-engkwentro sa mga inisang tinalikdan nga adlaw. Naglawig sang kapin 20 minutos ang pagbayluhan na isang lupok sang nagtimbang nga bahin. Bangod sa nag-abot nga close air support sa tropa sang gobyerno. Ang katapos ang NPA ang nagpalagyo man sa nagkalain-lain nga direksyon. Santang mayara naman sang 8 nga napilasan nga gilayon man nga gin-evacuate sa encounter site nga gindala sa ospital agod nga mahatagan sa nagkakaigo nga pagbulong apang bangod kritikal ang samad nga naagom sang duha nga nagikan sa tropa sang gobyerno ginbawian ang mga inisang kabuhi antes pa man nadapatan sang pagbulong. Nagapabili naman sa ospital ang 6 kaiban pa nga nasamaran. Suno kay Pasaporte, hindi pa mapagwa sa publiko.
ang identity sa mga napatay nagikan sa tropa sang gobyerno bangod kinahanglan pa nga pahibaluon ng pamilya sang mga ini. Nagapakig-unong naman ang pinuno sang 303rd Infantry Brigade sa pamilya sa mga soldado nga hatag sang ilang nga kabuhi agod nga magpabili ng kalinong kag seguridad sa syudad sang Himamaylan kasubong man sa isla sang Negros. Nagapadayon sa karon ang hot pursuit kasubong man clearing operation sang tropa sang gobyerno sa mga nagpalagyo nga katapos ang New People's Army nga naengkwentro sa mga ini sa encounter site. Initially, the report on the ground, walo ang wounded naton. At tama-tama naman, araan naman ang surface area. They were enlisted for evacuation. So, alam mo man na hatagan man natin importansya ang ating tropa. So, immediately na-release naman ng ating wounded na tropa. Okay, so nanda sa hospital. So, unfortunately, medyo ang critical lang tama kadua. So, nag-expire, while they are about to medical attention. Ang kabayan sa pagpayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander ng 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army. Samtang todo na ang preparasyon sang Barangay Tangob nga magapakibahin sa Street and Arena Dance Competition sang Mascara Festival 2022 nga iwaton sa Oktubre 23. Manumduman nga first runner-up ang Barangay Tangob sa 2019 Mascara Festival matapos nga ginluto sang Barangay Estefania. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay punong Barangay Noli Villarosa, padayon ang practice sa mga participants sa Barangay Tangob sugod sang bulan sang Hulyo tubtob sa karon kung sa diin si Ronilo Mabilog ang ilan napiling nga choreographer. Suno kay punong Barangay Villarosa, pinakauna sa lista sang kinahanglanon nila amo ang disiplina, apang iya ginako nga mas mahapos kung disiplinahon ang mga kabataan kung ikumparar sa mga may edad na. Bilang preparasyon sang barangay, ginatagan gid sang pagtamod ni punong barangay ang iya mga performers parehas sa paghatag sa mga vitamins kag pagpa-exercise sa ila para sa maayo nga kondisyon. Iya man gid paandam sa mga dancers niya nga magpreparar sa maabot nga dance competition sa posibilidad nga magka-problema kung sa diin may mga kaso nga nagalipong ang mga participants sa tuman kainit dala sang tiyempo kag sang ila mga costumes. Gani mahibaluan sa adlaw sang kompetisyon ang kaiya-iya sang mga performance sang tagsa ka mga barangay. Jogging na sila, round robin na sila, and then para mag-permanent lawas nila, di pa kan mga sustansya nga pagkaon. So nag-decide pa gani ako bakal sang vitamins para sa ila mga subong trangkaso. So baklan mo na sila mga vitamins. Pa July ka practice na kami. July, August, September presentable lang dito sa arena kag sa presidencies kay may mga judges eh. Correct. So gina-briefing ko na sila before mag-start, gatag ako suporta sila, mensahe. Nabatian si punong Barangay Noli Villarosa sang Barangay Tangob, Bacolod City. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, nagpanawagan ang grupo sa mga negosyante sa Bacolod City Government nga i-advertise ang maayo ang Mascara Festival agud nga makaganyat sang mas madamo nga mga bisita kag turista. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o MBCCI, hindi pa sila sa karon makadugang sang numero sang trips sang fast craft nga nagalayag sa Bacolod Iloilo vice versa bangod ginalantaw pa ang volume sa mga pasahero. Suno kay Carbon nga operator man sang Wesam Express, wala pa nagsaka ang kadamuon sa mga pasahero halin sa unang nga adlaw sang Oktubre kag hustuhon lang sa duha ka trips nga kadamuon sa mga biyahero sa bulan sa bilog nga adlaw. Suno kay Carbon ginahulat pa nga maglabot sa 80 to 90% sang capacity antes magdugang sang trips bangod sa karon sa 60% pa lamang ang kadamuon. Bangod sa 60% pa lang ang capacity ang kadamuon sa mga pasahero. Sila ang mapierde kung magadugang sang trips. Bangod tuman kamahalang presyo sang diesel, kaya magkasaka naman ang presyo sa Oktubre 11, natalupang dan ni Carbon nga wala sang advertisement ang Bacolod City Government angot sa mga aktibidades subong nga Mascara Festival, gani wala man nakahibalo ang mga pumuluyo sa isla sang Panay. Suno kay Carbon, dapat nga i-advertise ang syudad ang Mascara Festival, ilabi na sa radyo bangod kalapad sang audience nga malabutan sini.
Suno sa negosyante, ekonomiya ang isa sa mga purpose ng festival, bawod magakadto diri ang mga bisita kag magagasto. Suno kay Carbon, dapat nga tuduhon sang syudad ang pagbaligya sang Maskara Festival sa radyo kag social media, agod nga madamo ang makahibalo sa baylo nga magtipid. Panawagan ko gid sa siyudad sa Bacolod, especially ining maskara ni may grupo na sila nga matuduan gid advertisement awareness, no? Kaya hindi pwede kita lang di sa Bacolod magsaot-saot, way ni dugang kwarta, way balik ang kwarta sa gobyerno. Yes. Kinahanglan tuduan la advertise la sa radio, flyers, ang dira sa Facebook, Instagram, na ano pa na ganing nagamit sa Twitter. Tuduan nila na madabot sa bilog ng Pilipinas, kag even sa Gwa. Ang kabayan sa pagpayag ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga. Kaya mo yan mga kabumbong aton nga mga balita lokal. Dugay-dugay ato naman bantayan ang aton mga balita national, international, kag iban pa. Sa aton nga pagpanumbalik, makaligad gid lamang sa pila ka mga importante nga pahanumdom. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sang aga. Antes kita mga kabombo magkanto sa aton nga mga balita national, international kag iban pa, aton danay hibaloon ang dalagan sang panahon sa aton nga weather update sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton. Bombo Grace, kamin. Kabombo. Duha ka mga low pressure area kon LPA ang nahuman sa Pacific Ocean kahapon. Kagabi, isa sa mga LPA ang nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility o KONPAR sa 1,315 km east sang Central Luzon. Ang Visayas, Caraga, Northern Mindanao kag Zamboanga Peninsula ang maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan kag pagpanaguob tugas sang ITCZ. Ang Metro Manila kag nabiling nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sang magulugal umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms. Ang Northern Luzon ang makabatsyag sang kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan. Ang Baybayon ang may kasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Ang nabiling nga bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naaminhan na sidlangan tubtob sa naaminhan. Ang Baybayon ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura, Metro Manila 26 to
to 33 degrees Celsius nga may 4% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 2 kilometers per hour nga may clear with periodic clouds. Lawag 26 to 33 degrees Celsius nga may 2% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 8 kilometers per hour nga clear, no? Iloilo 24 to 32 degrees Celsius nga may 37% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 10 kilometers per hour nga mostly cloudy. Coronadal 23 to 34 degrees Celsius nga may 8% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 2 kilometers per hour nga mostly cloudy. Samtang diri sa Bacolod City 24 to 32 degrees Celsius nga may 59% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 5% or 5 kilometers per hour nga mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:37 subong nga aga kag magatunod las 5:34 karon sa kahaponanon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ini si Bombo Grace del Labaton para sa pamasang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang aga. Ato na nabatian mga kabombo ang lakat sa aton nga panahon upod kay Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton. Kagkaroon sa ilo nakita sa detalye na sa aton nagapangunang balita national. Ikaayong lawas palangabuyan kag kalinong ang pila sa mga ginakabig nga kadalagan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iya nga una nga 100 days sa opisina, sa iya nga weekly vlog. Ginpayag ni Marcos nga gamay pa lamang kung ikumparar sa kabugusan sini nga plano, ang iya nga natuman apang nakalatag naman ang iya nga administrasyon sang mabakod nga pundasyon bilang pagsugod sa ginpromesa sini nga pagbag-o. Sunod diri sigurado sini nga mahatagan san kakaigo nga atensyon ang pundasyon nga ginakabig sini nga kabahin sang isa ka produktibo nga sosyudad. Sunod sa presidente ang desisyon sang gobyerno nga i-resume ang face-to-face classes. Apisar nga padayon ang pagpanghangkat sang COVID-19 ang nagtugas ang domino effect nga nagbulig sa pag-fuel sang economic activities kay mga oportunidad sa pungsod sa nagliligad nga mga binulan. Sunod sa iya, ini ang nagdala sang significant economic activity kag stimulus ilabi na sa retail kag informal vendors. Sunod pa diri ang iya nga pinalakas program o kon pinaslakas program, ang isa man ka achievement sa iya una nga 3 ka bulan sa opisina. Wala man sunod kay Marcos nalipatan ang mga health workers sa iya nga first month sa opisina. Sunod sa iya, ang administrasyon na nakadisburse ang kapin 1 billion pesos agod pondohan ng special risk allowance nga balayran sang gobyerno sa kapin 95,000 health frontliners. Gindugang man sini nga 84.1 million pesos ang ginalukar para sa sektor sang agrikultura, partikular na sa local coffee production kag rehabilitation sang high-valued crops. Nagalaw ang presidente nga mangin available ang mas madamo nga trabaho kag ginpahayag nga makaangkon sang 8.9 billion dollars nga investment pledge sang iya nga trips sa Indonesia, Singapore kag Estados Unidos. Tiniyak nating mabigyan ng sapat na atensyon ang mga pundasyong tinuturi nating sangkap ng isang masaganang lipunan. Para sa akin, ito ay kalusugan, kabuhayan at kapayapaan. Ito siguro ang maaring maging tema ng ating first 100 days. Ang kabahin sang speech ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang ginlista sa opisina ni Vice President Sara Duterte ang ilang mga accomplishments sa unang 100 days sang Marcos administration. Sa isa ka statement ginpahayag sang OVP nga nakaprocess ini isang kabugusan nga 134,376,764 pesos and 95 centavos. Sa Medical kag Burial Assistance Program humalin sang nag-assume si Duterte sa opisina sang Hulyo 1. Sa nasambit nga balor, kabukusan nga 124,579,964 pesos and 95 centavos, kag 9,796,800 pesos na ang naproseso para sa medical aid kag burial assistance. Sunod sa OVP ang medical kag burial assistance para sa Indigent Filipinos Program, ang naka-arrange na sang isa ka partnership kaupod ang Department of Health para sa medical assistance to Indigent Patients Program nga nag-cover sang hindi magdubo 31 ka mga public hospitals sa bilog nga pungsod.
Gindugang man sa opisina nga naka-arrange ini sa isa ka partnership kaupod ang Department of Social Welfare and Development para sa pag-release ng assistance to individuals in crisis situation. Para sa OVP Medical Services, hindi maglapaw sa 20,000 pesos paagi sa guarantee letter kag mga medicines in kind ang ginhatag sa kada beneficiary, samtang ang burial assistance ang ginhatag paagi sa petty cash. Sa libreng sakay program sa OVP, suno sa opisina, ang programa ang nakaserbe sa kabukusan nga 98,293 ka mga persona sa 1,470 trips nationwide. Sa iya una nga 100 days, sumalin sa nagasumini sa opisina, ginpahayag sang OVP nga nakapanagtag na ini sa kabukusan nga 3,220 school supplies, kaga hygiene kits bilang kabahin sang pagbabago campaign. Kag sa ato na katapusan nga balita national, ginpalabot ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang iyang pagpakig-unong sa mga pamilya sa napatay sa Indonesia Soccer Stampede kag pag-atake sa nursery sa Thailand. Ginpangamuyo sini ang recovery sa mga survivor, pagpaayos sa mga nalisdan kag ang pagpahuway sa mga nagtaliwan. Madumduman nga hindi magnubo sa 129 ka mga persona nagtaliwan sa kapin 180 ang pilason sa isa ka soccer match sa Malang, East Java Province sa Indonesia matapos ang nagluntad nga stampede. Samtang sa Thailand, ginluthang patay sang isa ka anay pulis ang hindi magdubo sa 37 ka mga persona kay kalabanan diri ang mga kabataan. Pagkatapos ang pagpang-atake, nagpauli ang gunman nga si Panya Kamrab kay ginpatay ang iyang asawa kag bata antes ginpatay ang kaugalingon. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sang aga. Kakaroon sa ilon nakatasidetali na sa ating kapangunang balita international. Kadto kita sa Thailand, nagbisita ang hari sa Thailand sa ospital agud nga Chikeron ang mga survivors ng isa ka nursery massacre, isa ka tumalagsahon nga tinion nga makitaan ang monarch nga masami nga ginalaragway nga semi-divine sa publiko. Si King Maha Vajiralongkorn ang nagpadulong sa isa ka ospital sa Northeast Nongbua Lampu Province, kaupod si Queen Sotida nga agod niya makikita sa mga himata sang 36 ka mga persona ang ginpatay sang isa ka anay pulis sa pagpang-atake sini sa isa ka bulutuan kapin 50 sa mga royalist supporters nga kalabanan nagasukso sang official color nga yellow sang hari ang naghulat sa gwa sang ospital kag pagbisita sa monarch. Sa litrato ang ginpublish ang media department sang gobyerno sa official Facebook page sini, makit-an ang hari nga nagasuksok sang isa ka dark gray suit kag ginagreet ang mga tao sa ospital kaupod ang reyna. Si King Vajiralongkorn ang nagapungko sa apik sang gahom sang Thailand kag ang impluwensya sini ang nagalapnag sa naglain-lain nga aspeto sang sosyedad. Kag sa katapusan nga balita international, ginpahayag sang Russia nga 3 ka mga persona ang nagkalamatay matapos naglupok ang isa ka truck sa Taytay nga nagaling sa Crimea sa mainland Russia, isa ka simbolo sang annexation sang peninsula apang wala naman gilayon nga ginbasol ang Ukraine. Ang paglupok ang nagigo sa 19 kilometros nga Taytay nga importante para sa Kremlin. Sa isa ka footage nga nagalapta sa social media, makita ng mga parte sang Taytay nga nagkaladagdag sa tubig. Sa investigative committee sang Russia, suno sa preliminary nga impormasyon, 3 ka mga persona ang napatay. Sunod rin nakuha sa tubig sa idalom sang Taytay nga nag-collapse ang bangkay sa isa ka lalaki kag isa ka babayi. Sunod sa Moscow, posible nga mga pasahero ini sang isa ka salakyan nga nagabiyahe malapit sa naglupok nga truck, kag ang ilang mga identities ang sakaron padayon pa nga gina-establish. Nakilala naman ang tagiya sang truck nga residente sang Southern Krasnodar region. Sunod sa Russia ang paglupok ang nagtugas ang pagkasunog sang 7 ka oil tankers nga ginabiyahe sa train kag nagpa-collapse ang 2 ka mga car lanes sang dalan kag rail structure. Ang Taytay nga personal nga gininagurahan ni President Vladimir Putin sang tuig 2018 ang isa ka vital transport link para sa mga nagdala sang military equipment sa mga soldado sang Russia nga nagapakigbato sa Ukraine. Samtang sa aton nga balitang espesyal, tumalagsahon ang talento sang isa ka 2 ka tuig nga bata nga babayi sa Lapu-Lapu City, Cebu. Bangod magluwas nga makabasa na ini sang English, nagaisip pa ini gamit ang 3 ka lengguwahe kag sa ulado pa sini ang nagkalain-lain nga hayahay sang nanarisari nga pungsod. Suno sa report, 7 pa lang kabulan si baby Yana Borgonia
sang ini ang nagahambal na. Ginpahayag sang Iloy sini nga si Hannah Borgonia nga pamilyar na si Baby Yana sa phonic sound sang alphabet sang ini ang 11 pa lamang kabulan. Antes pa man nakatuon, maglakat sang ini ang manugisa pa lamang katuig, una pa ini nakahibalo agud nga magbasa sang sentence. Nakahibalo man ini nga mag-isip sang 3 ka lengguwahe nga ginalakipan sang Japanese. Sisiw man para sa bata ang pagtumod sang 95 ka mga hayahay sang nagkalailain nga pungsod sa kalibutan. Suno kay Dr. Raul Gaa, nga isa ka behavior specialist, makabig nga gifted child si Yana. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 ang aga. Kadto naman kita sa aton nga balita sa negosyo. Masubo nga balita para sa mga motorista. Isa na naman ka big time oil price hike ang ginalauman sining nga semana. May report si Bombo Glory Faith Alshario. Nga balita ang magasugada sa mga motorista sa madason nga semana matapos ang tuman nga pagsaka sa presyo sang gatong santo sa projection sa oil industry. Ginalantaw sang oil industry nga magasaka ang presyo sang diesel kada litro sang 6 pesos tubtob 6 pesos and 30 centavos. Ang presyo sang gasolina magasaka man sang 1 pesos and 10 centavos tubtob 1 pesos and 40 centavos kada litro. Management Bureau Director Rino Abad ang rason sa pagsaka sa presyo sang gatong ang agresibo nga pagsaka sang interes sang Estados Unidos. Naibaloan nga ang kompanya sang langis ang nag-aanunsya sang price adjustment kada Lunes kag nagapatuman kada Martes. Ang pinakaulihi nga price movement para sa year-to-date adjustment ang nagdahat na sa net increase nga 14 pesos and 45 centavos kada litro sa gasolina, 28 pesos and 95 centavos kada litro sang diesel, pag 23 pesos and 25 centavos kada litro sang kerosene. Sa foreign exchange rate, so sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 58 pesos and 92 centavos. Samtang sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 3 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 46 centavos. Ang euro ang may baylo nga 57 pesos and 42 centavos. Pag ang Saudi Arabian riyal ang may baylo nga 15 pesos and 59 centavos. Ang average sa presyo sang produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell, and Petron stations. Ang unleaded ang nagabalor sang 64 pesos and 40 centavos to 66 kada litro. Ang premium ang nagabalor sang 64 pesos and 95 centavos to 66 pesos and 95 centavos kada litro. Ang diesel ang nagabalor sa 67 pesos and 70 centavos to 72 pesos and 38 centavos kada litro. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Glory Faith Alshario para sa Mansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 ang aga. Kagamuyan to mga kabumbong kabagusan natin nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw ta sa Domingo petsa 9 sa bulan sa Oktubre sining tuig 2022. Sa aton nga Christmas countdown, 77 days to go before Christmas. Kag sa katapusan kami inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Kagkaroon mga kabombo, katuan naman nato ng aton nga patrol si Bombo Carla May Defensor para sa aton nga misa sa subong adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Yaran sa piya kalinya, Bombo Carla, please come in. Yes, sa Pambazalde live kita rin sa Our Lady of Candles kag subong aga magasugod na ang Santos
ang aton nga opening song mga kauturan nag-agda sa aton nga magdayaw kag magsinadya. Ga-celebrate kita sa Santa Eucharistia. Apod nato ng Ginoo, source of our joy. Kapin pa, karon nga adlaw, Fiesta Solemne sa Our Lady of the Holy Rosary. Aton Eloy. Sa ngalan sa Kamay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo, ang Ginoo iyara sa inyo. Karon nga adlaw, ikaduha nga Domingo sa Oktubre. Aton ginasaulog ang Fiesta Solemne sang mahal nga Berhen sang Santo Rosario. Nga amo ang ikaduha nga santa patrona sang aton dahil. Anangin matinumanon sa kagubuton sang Dios, kag ang Dios nahamuot gid sa iya. Kabay mahamutan man kita sang Dios dira sa aton pagsunod sa iya bilang isa ka simbahan nga ululupod sa pagpanglakaton kag pagpamatiay padulong sa kabuhi ng pagpagkabalaan. Third kilala ko nato ng ato mga sala. Ako magintagos kita sa pag-celebrar sa ning balaan ng mga misteryo. Nagakompesar ako sa Diyos nga mapagagahong sa tanan. Kag sa inyo mga autor, kaya nakasala ko nga tuod sa una sa purong, sa buhat, kag sa pagpatumbay. Sa akan sala, sa akan ako katuod nga sala. Usa nagaampo ako kay Santa Maria Kirin gihapon sa tanan nga mga angeles sa mga santos. Kag sa inyo mga autor, igaampo ninyo ako sa ating Ginoong Diyos. Kabay nga maluway sa aton ang Diyos nga makagagahong sa tanan. Kag sa natatawan ng aton mga sala, tuyan kita niya padulong sa pabuhi nga walay katapusan. West Bank account sa Our Lady of Candles. Thank you. Sa liwat, mayong aga mga kauturan, aton ginasaulog subong ang Fiesta Solemne sang mahal nga Berhen Maria sang Santo Rosario upod sa aton tema, si Maria nga nagpamati sa Dios aton kaupod sa pagpanglakaton. Ginaupod man naton ang pagpasalamat sa mga katapos ang Apostleship of Prayer nga amo ang aton sponsor sa sininga misa. Agud mabinungahon kag matinumanon ang atong pagsaulog sa sininga misa, ginaagda ang tanan sa pagupod kag pagsabat sa mga salabton kag kalantahon. Palihog magtindog ang tanan kag aton sugalawon si Kristo sa persona sang iya ministro, Monsignor Felix Pasquin. Aton pagtililipon, grasya sa Diyos na nagdala sa tagsa-tagsa. Tira sa misa sa Diyos aton pakita, kag magpamatyan tanan sa iya. Nakita simbahan sa Diyos, tapos kaganayin na magsinadya, sa pag-ambag at pagdayaw sa Diyos. Pagdayaw ang magsinadya, itatanan sa Diyos. Kasining santos na misa, ialad nato ng tanan sa iya. Pagdayaw ang magsinadya, kag magsinadya. Ga-celebrar kita sang Santa Eucharistia. Apod nato ng Ginoo, source of our joy.
Kapin pa, karon nga adlaw, Fiesta Solemne sang Our Lady of the Holy Rosary sa aton Iloy. Sa ngalan sa Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo, ang Ginoo iyara sa inyo. Karon nga adlaw, ikaduha nga Domingo sang Oktubre, aton ginasaulog ang Fiesta Solemne sang mahal nga Berhen sang Santo Rosario. Nga amo ang ikaduha nga Santa Patrona sang aton diocese. Siya nangin matinumanon sa kagubuton sang Dios, kag ang Dios na hamuot gid sa iya. Kabay mahamutan man kita sang Dios dira sa aton pagsunod sa iya, bilang isa ka simbahan nga ululupod sa pagpanglakaton kag pagpamatiay padulong sa kabuhi sang pagpagkabalaan. Mga utod, kilala ko nato ng aton mga sala. Agun magentakus kita sa pagsalebrar sa ning balaan nga mga misteryo. Nagakompesar ako sa Dios nga makagagahong sang tanan, kag sa inyo mga utod, kaya nakasala ko nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon ako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Virgen gihapon, sa tanan nga mga angheles sa mga santos, kag sa inyo mga utod, igaampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluway sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad ang aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Diyos sa kahitahasan.
Mga buyo kita, o Ginoo, paagi sa pagtunda sa anghel, nakahibalo kami, nga si Kristo nga imo anak nangin tao, pun ang amon tagipusuon sa imo grasya, kag tungod sang iya pagkasakit kag pagkamatay, upod sa mga pag-ampo ni Santa Maria Birhen, ipaambit sa amon ang iya mahimayaon nga pagkabanhaw. Ginapangayo namon ni sa imo, pagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka naghari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa ang mga katuigan. Ang pagkamainuwangon sang aton mahal nga Iloy, sa misyon sang aton Ginoo, maathag nga ginapakita man sini nga balasahon, sa iya padayon nga pag-unong sa mga gintutunan. Ang pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sa mga apostoles. Sa tapos makakayab si Jesus sa langit, nagbalik ang mga apostoles sa Jerusalem halin sa bukid sang mga Olivo nga mga 1 kilometro halin sa syudad. Sang pag-abot nila sa Jerusalem, nagsaka sila sa kwarto nga ila ginadayunan. Sila amusanday Pedro, Juan, Santiago kag Andres, Felipe kag Tomas, Bartolome kag Mateo, Santiago nga anak ni Alfeo, Simon nga patriota, kag Judas nga anak ni Santiago. Ini sila nagatipon pirmi sa pagpangamuyo, kaupod sang mga babayi, kag ni Maria nga iloy ni Jesus, kag sang iya mga utod nga lalaki. Ang nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Kay gintamod niya ako, ang iya kubos nga alagad, sugod karon, ang tanan nga mga tawo magatawag sa akon nga bulahan, tungod sang dalagko nga mga butang nga nahimo sa akon, sang gamhanan nga Dios, ang iya ngalan balaan.
Nagakaluoy siya sa tanan nga nagakahadlok sa iya. Gintuman niya ang iya saad sa aton mga katigulangan. Ginbuligan niya si Israel nga iya alagad, kag wala siya magkalipat sa pagkaluoy kay Abraham, kag sa tanan niya nga mga kaliwat sa walay katubtuban. Ang Diyos nakapamatarong sang iya mga pinili, nga mangin kaangay sang iya bugtong nga anak, sila nga iya ginpain, magaambit man sang iya nga himaya. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Roma. Mga utod, nakahibalo kita nga ang tanan nga mga butang, ginahimo sang Diyos para sa kaayuhan sa mga nagahigugma sa iya, kag sa mga gintawag niya suno sa iya tinutuyo. Kay ang mga ginpili na sang Diyos, iya man ginpain, agod mangin kaangay sila sang iya anak, agod nga ang anak mangin panganay sang madamo nga mga kauturan. Gani, gintawag sang Diyos ang iya mga ginpain, kag ang iya mga gintawag, iya man sila ginpakamatarong, kag ang iya ginpakamatarong, iya man ginpaambit sang iya himaya. Ang pulong Maghimaya ka, Maria, nga puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Ginpadala sang Dios si Gabriel nga anghel dito sa sang pagkabati ni Maria sang ginsiling sang anghel natublagid siya. Kag nagpalibog kung ano ang kahulugan sa ginhambal sang anghel. Nagsiling ang anghel sa iya, hindi ka magkahadlok, Maria, kay nahamutan ka sang Dios. Yari karon makabusong ka kag magaanak sang isa ka bata nga lalaki, kag pagahingalanan mo siya nga sa Jesus. Magindako siya kag pagkatawgon nga anak sang labing makagagahom nga Dios. Ang Ginoong Dios magahimo sa iya nga hari subong sang iya amay nga si David. Kag maginhari siya sing dayon sa mga kaliwat ni Jacob, kag ang iya ginarian wala sing katapusan. Si Maria nagsabat sa anghel, anong pagkahimo sini kay ulay ako nga babay? Ang anghel nagsabat, ang Espiritu Santo magakunsad sa imo, kag ang gahom sang Dios magalikop sa imo. Tungod sini ang balaan nga balini sa akon suno sa imo ginsiling. Kag ang anghel nagbiya sa iya. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Mayong aga sa inyo tanan, kag happy fiesta
sa Diocese sang Bacolod. Karon nga aga, kinakalipay naton secondary patron sang Diocese of Bacolod. Ining mga hitabo ini sa aton parokya, sa aton kabuhi. Palakpakan naton mga kauturan. Santo Rosario, mga kauturan. Ang istorya sang Holy Rosary associated gid sa peligro kag sa danger sang aton kabuhi. October 7, 1571, delikado ang mga Kristiyano dito sa Europa. Ang mga Turks nag-advance kag and Europe was saved for Christianity. And the whole world for that matter, mga kauturan. Ano ang pananaw sa ang mga Muslims masyado kadamo. Nga kauturan, ginaway, nagpalukpanay, barko, versus barko, mga kauturan sang hapon na. Nagmadinalagon ang Kristiyano. Padamo sa mga Muslims ang nagkalamatay. And Europe was saved for Christianity. And the whole world for that matter, mga kauturan. Ano ang pananaw sa mga tao sa itong victory in the Battle of Lepanto? February 1981, sa EDSA, ang mga tangke, ang mga eroplano nagadupad, ang puwersa militar sa Malacanang nagatubang sa mga tao, milyon sa mga tao nagatubang, nga nagasiling tapuso na ang mapintas kag diktatorya kapag ginahon. Ano ang ginakaptan sa mga tao facing the tanks, facing the violence? Santo Rosario, mga kauturan. So in other words, mga kauturan, sa history ng Santo Rosario, it has always been associated with danger. At insalbar kita. Mga kauturan, danger sa history na tabunan. Atang, sa personal na ito kapag mga buhi, may mga danger man kita. At may mga experience siya gin kamo, wala kamusing ginakaptan sa pagpabagod sa inyo, kundi Santo Rosario. Aga na, schedule na, maoperahan sa heart center, kinstrip na siya sa biyatanan kapag kabayo. Ikarga na siya sa katri, idulong sa operating room, sa heart center. Habang ang pasyente nga ina, ano ang kinasiling niya sa nurse? Miss nurse, tanan kuwaa sa akon, mga rino, mga tanan kuwaa, except sa Santo Rosario. Ako ina, mga kauturan, when I underwent adjuvant, all the time, magkakaptan ko, Santo Rosario. Hindi kita kasiguro sa mga procedure, kasali kita sa mga doctors, pati nakahatag peace of mind, strength, and
serenity, mga kauturan, ang akong pagtakot ng Santo Rosario, mga kauturan. Then a few years after, diri na ako gin-assign sa aton sa Our Lady of Candles. Balik naman ako sa Manila. Kaya ang findings ng doktor diri sa aton sa Bacolod, fourth stage na ako sa cancer sa prostate. Fourth stage na. Kung di ba kahaladlok, pagkakulol ba? Nakahatag ko sa Manila. Nag-meet na ko sa doktor dito. Kag on the day na operahan na ako, opera sa akong robotic surgery. Kinulbaan pag ako ba si mag-robot balik sa controls ba si robot ako, no? Robotic surgery. Kauturan, and the morning, operahan ako. Itsulod ako sa isang waiting room. May kortina, walang isa. Walaton lang. Ang operating room, ara man lang sila. Dugay-dugay na gabot ang surgeon, anak ko. Inabrihan niya ang kortina. Kagdag siling, Mother, good morning. So, good morning, Doktor. Yeah, how are you? Kaptan ko ako sa rito ko kaging pakita sa iya, Doktor. Are, anak ko na kabahot. Ang doktor, si Dr. Jason, maging puot man siya ng bulsa. O sa rito man, kagkasiling siya, ikaw lang haw, may-ari man ako. Kapaturan. I felt confident to go through that robotic surgery at ako na doktor. Kakapot galing at doktor sa ang robotic surgery, mga kauturan, ang doktor wala na nag-aatubang sa pasyente, wala nag-aatihan na. Nag-aatubang lang siya sa screen. May robot nag-aatubang na mo ang pinamanigo niya sa screen. Ang screen, pinamanigo sa kamot sa surgeon. The hands that held the Holy Rose. Mga kauturan, tanan kita na experience yan. Hindi kita pagpabayaan. Ang first reading na pakita sa aton, Jesus, nagkayod na sa langit. Jesus, hindi na nila kaupod. Sa pagkamatuod, ang ilang samtikan sa kabuhay ng mga apostoles ni Jesus. Nagsaka sila sa upper room, kag dito nagpangabuyo. And who was with them sa pagpangabuyo? The Blessed Virgin Mary as a mother. Mga binayaan, ara ang Iloy. Sa aton pagkabuhay, mga kauturan, sa sugod sa palay, sa pagpakabuhay nato, many times, ang aton palasyaton, ay daw binayaan na kita. Pero pabayaan na kita. Ang inflation is at its high. Ang aton na utang, tama na din kita. Bigado na din, kamahal ng tanan. So, pinabayaan kita. Ang atong doy, naupol sa atin. Hindi niya dapat pabayaan. So, may kalipay karon gadlaw, silibrahon naton ang Fiesta Solemne ng Holy Rosary, secondary patron of the Diocese of Bacolod. Hindi kita pabayaan sa aton Iloy. Ang aton Iloy o the Rosary, palagpakan natin siya, di ba? Nagid kamahal sang tanan, daw pinabayaan kita. Ang aton Iloy, gaupod sa aton, hindi niya kita pagpabayaan. So, may kalipay karon gadlaw, silibrahon naton ang Fiesta Solemne sang Holy Rosary, secondary patron of the Diocese of Bacolod. Hindi kita pagpabayaan sang aton Iloy. Ang aton Iloy, Holy Rosary, palagpakan naton siya liwat.
sa wala pa ang kalibutan. Diyos, gikan sa Diyos, kasanag, gikan sa kasanag. Diyos nga matuod, gikan sa Diyos nga matuod. Ginanak sa wala gintuga, isa sing kinaugan. Di sa amay, pagi sa iyang tanan gintuga, tungod sa aton nga mga tao, kag tungod sa aton kaluwasan, nanaog sa gikan sa langit, kag panamkon sa ni Maria nga Birhen, sa lalang sang Espiritu Santo, kag nahimo nga tao, ginlansang sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto sa ginlubong, kag nabanaw sa ikatlo kadlaw, suno sa kasulatan, kag nagkayab sa langit, naglingkod sa tuo sang amay, kag magakari sa liwat nga mahimayaon sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay, kag iya ginarian wala sing katapusan. Nagato ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga nagikan sa amay kag sa anak, upod sa amay kag sa anak, ginasimba kag ginahimaya siya sing tingob. Nagambal sa paagi sa mga propeta, nagato ako sa simbahan nga isa, Santa Katolika kag Apostolika. Nagato ako sa isa lamang kabunyag, sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot na ako sa pagkabanhaw sa mga minatay, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. O Diyos nga mo namay, imo ginpili si Maria nga mangin sulundan, namon sa pagtuman kag sa pagpamati sang imo kabubuton kag pagkamaluluyon pagi sa imo anak nga iya ginbunag, pamatii kami sa amon nga pagsiling. Sa pagampo sang Birhen sang Santo Rosario, dungga kami o Ginoo. Sang Birhen sang Santo Rosario, dungga kami o Ginoo. Para sa simbahan, agud nga ang aton Santo Papa nga si Francisco, ang aton mga obispo nga si Patricio, kag ang tanan nga mga kaparian, padayon nga magiyahan sa ilang nga pag-alagad, kag pagkaluoy sa katawuhan sang Dios, ilabi na sa mga kubos kag nalisdan, mga muyo kita. Para sa mga lideres sang pungsod, agud nga ang pag-alagad nga may pagpaubos kag kaalam, kag ang pagpasulabi sa pag-amnig sang kabuhi, magapangibabaw, labaw sa tanan, batok sa bugal kag handom nga magmanggaran kag mangingamhanan sa kalibutan, mga muyo kita. Sa Santo Rosario, dungga kami o Ginoo. Para sa mga nagaantos tungod sang tuman nga kaimulon, balatian, giyera, kag mga kalamidad, kag sa mga ginapigos ka mga indigenous people, agud nga sa likod sang kadulom, makakita sila sang kapawa sa ila pagpabilin nga maligon sa pagtuo, kag puno sang paglaom sa Ginoo, mga muyo kita. Sa pagampo sang Birhen sang Santo Rosario, dungga kami o Ginoo. Para sa tagsa kapanimalay kag mga katidingban nga Kristiyano sa aton diocese nga nagapangamuyo sang Santo Rosario, agud sila magpabilin nga nagahiusa kag napabakod sa pagtuo batok sa mga kadainan nga nagahalit sang ila paghigugma kag pagkabalaan, mga muyo kita. Sa pagampo sang Birhen sang Santo Rosario, dungga kami o Ginoo. Sa hipos lamang aton ipahayag sa mahal nga Dios ang iba naton nga mga kinahanglan sa kabuhi pinaagi sa aton Iloy, Santo Rosario. Umahigugmaon nga amay sa pagtabang sang amon Iloy ang Birhen sang Santo Rosario, kabay nga wala sing pangamuyo nga hindi masabat. Kag wala sing pangabay nga hindi mahatag. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.
Pangamuyo kamamang utod, agod ang aton sakripisyo, pagabatunon sang Diyos, amay makagagahom sang tanan. Batunon unta sa Ginoong sakripisyo. sa ila sa pagdayaw sa imo si Papay no Puso nga naga si Kao katoro kido kagtuburan sa Tanaga Pagkasantos gani padala ng Ibo Espiritu Pagkasantos sa mga dulo tapos kapatimo iti para sa amon kalawas kagdugo isang amon Ginoong Heso Kristo so wala pa siya gintugyan sa kamatayon kaya kinbaton sa kinabubuton iyakin kuha kakit pamihak-ihak ang tinapay karagpasalamat kag iyakin panagdag sa iya makagintotonan karagasili magkuha kamatanan kag magkaon sini kay niya magkakon lawas ay katugyan para sa inyo. Sumang pagkatapos ng panahapon, iyagin kuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kag iyagen palibot sa iyong makagintotonan nga nagasiling. Magkuha kabatanan kag paginaw sa sining kalis. Kaya niya mang kalis ang akon dugo. Ang dugo sang bago kag walay katapusan nga resultahan. May kaula para sa inyo kag para sa tanan. Sa kapatawaran sang mga sana. Himuanin niyo di sa akon at tumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Karamaya magkakala sa tinapay sa buhay ni Kalay sa karawan sa pagsaulog namon. Sa kandawanan sa pagkamatay kag pagkabanaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig nga pagkatakol sa pagkatubang kag sa pagkalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapagkaluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambis ang lawas ng dugo ni Kristo. O ginoodong damang imasumbahan na laptag sa bugas sa kalibutan. Kita sa pagigugma po sa amon Santo Papa kasi Francisco, sa monobispo kasi Patricio, sa monobispo Kag sa pagkalagad sa yung dabang mga sakop sining amon katilipan, amang aminatay sang amon panimatay, nagdaliwan, nga may paglaom, mapamanhaw sila, yung dumaman ang tanan, nagkadamatay, sa imo pagkaabyan, patunan sa pagtanaw, sa imo may payaon, Kanoy man kami, at hindi karoon nagatapo. Kagbindisyon ni ang mga nagamala sakit. Kagamay mga kabutayan sa pagpakabuhi. Akon bambit nawar kabuhi nga walay katapusan. Magdayaw kag magimaya kami sa imo.
Mapod kay Santa Maria Virgen de los Ángeles, mapod kay San Jose Iya Esposo, mapod sa mga apostoles sa kay San Sebastian, ug sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, agi sa ibana sa Heso Kristo. Agi sa iya pod sa iya kamira sa iya gidahatag sa imo Dios Amay nga makagagahom sa kaisahan sa Espiritu Santo tanan nga dungog ka kimaya sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Tungkol kaging sugo sa kataban luluwas kag suno sa iya gitudlo mga muyo kita sigbay dako kapag sakit. Luwason mo kami yung Ginoo sa tanan nga kalautan at agi kami sa pagdaet sa amon mga inadlaw. Muli kami agad maluwas kami gihapon sa sala kag paliguna kami. Sa tanan nga mga paraligban sa amon na nagapaabot kami sa bulaan adlaw. Kamon ginalauman nga magabatik sa Yesu Kristo nga amon mantul buwas. Obrang sa Kristo, panagsaling sa mga apostolan, sa pagdaan na nabilin ko sa inyo, ang akong pagdaan, nahatag ko sa inyo, hindi pagdamdam, amon mga salaan, kundi ang pagtuos ng basimbahan kag sunod sa ipaginsiring, at agi siya sing pagdaan kang pag-iusa, ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Ang pagdaan sa Ginoo, yara gyapon sa inyo tanan. Magkatagay kita sa pagkidait sa inyo.
Yari ang kordero sa Diyos, maragawala sa magasala sa kalibutan, bulahan magidadapit sa bangketi sang kordero. Lawas ni Kristo. Akto sa Espirituhanon sa pagkalawan. Sinongin, nagatuwa ko kaya lang pagpupot sa naging palangan. Pinahipong makoy sa tao sa natin sa handog pagmapit sa iyo. Ako sa lang. At hindi ka tiyon, hindi ko mapapit sa natin pagkalawan. Pagkaring kami na tamang spiritual na pamahal sa ako sa natin. Nadamot sa iyo sa nakakaakot sa nakakaling. Hindi ako pagtuguti, patay ako sa iyo.
mangamuyo kita. O Diyos, mo namay amon kinbantala sa sininga sakramento ang pagkamatay. Tutubag kabangaw sa imo anak. Agi sa pagpakingambit namon sa iyong mga kasakit, maambit manamon ang iyong katipay kakimayaw. Pinapangayo namon din sa imo, agi kay Kristo, kaamon noo. Malihog maglingkod sa makadali para sa mga kaibalo. Aton ginapasalamatan ang aton sponsor subong amisa, amo ang katapos ang Apostleship of Prayer. Sa dason nga Domingo, ang aton sponsor amo ang PEC of Medalla Milagrosa and Capitol Heights Sport. Ginariman man nato ng aton mga sponsor sa aton daily rosary sa grotto kada alas 5 sa hapon. October 6 to 10, PEC of Community of Hope called kag San Lorenzo Luis. October 11 to 15, PEC of Greensville 1 and 4 kag Guardias de Honor de Maria. Inapaybaluman sa inyong mga friends kag sa inyong mga tupad balay sa aton anticipated mass kada Sabado alas 6 ng hapon. Inapaybaluman ang tanan na may arang isa formation sa EMHC or lay minister sa November 19, 7 a.m. sa Villamonte. Last day of submission sa candidate sa October 29. Kag kung sino ang luyag na mag-donate sa aton na Golden Sacerdotal Anniversary ni Father Pasquin, pwede ninyo mahatag ang inyong donation through GCash kag SWS Bank account ng Our Lady of Candles Parish. Salamat gid. Malihog magtindog ang tanan. Magabaton kita subong sa bendisyon solemne sa piyesta sang aton Iloy. Ang Ginoo yara sa inyo. Magsabat kita karon sang amen. Ang anak sang Dios nga natawo sa mahal nga Birhen Maria, nagtubos sang mga katawhan kabay ka iya kamahatagan sa gibugana ka bendisyon. Amen. Inyo ginbaton ang ginagikanan sang kabuhi bagi sa mahal nga Birhen Maria, kabay nga magkalipay kamo sa gihapon sa Iloynon nga pagtata. Nagkarita mo sa pagkalipay sa piyesta ni Maria, kabay nga mapuno kamo sing makakalipay sang Espiritu kag sang mga bugay sang inyo langitnon nga puloy-an. Kabendisyonan kamatanan sang Dios nga makagagahom, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Nahalan ng Santos Misa magkakatita sa pagkiday. Ang ato ni Loy Santo Rosario, palakpakan na. Kanahawan mo, Ginoo, ang lahat sulit na dalag ay ribay sa paglaho kanino ang ginahando. Ang ito'y ang pag-ampo mo bilinon ay pag-alahan niya patay. Ang iyong pagkulo
Mga pinanabatayan nyo atong sinipag dala sa inyo sa Santos Camisa, sini Domingo, ikaduha Domingo sa bulan sa Oktubre, live to direct from Our Lady of Candle Parish. Sa nangikapod naman aton sini Domingo, si Monsignor Felix Pasquin, no? So, sa mga nag-upod sa aton sining Domingo, sa aton sining Santos Camisa, no? Salamat kid sa aton nga mga viewers, no? Mga utod na ton, sa no ito ay nga bahay niya pa sa kalibutan ng nagapod sining aga sa ato sining Santos nga misa. Balikan sa Bumbo Carla sa dugang pa nga mga pagpatag dugang pa mensahe ni Monsignor Felix Pasquin, no? Para sa aton sining kwan nga Santos nga balasahon, no? Sining adlaw iya sa Domingo sa aton ikaduha kita nga Domingo sa tuig 2000 ikaduha Domingo sa bulan sa Oktubre tuig 2022 sa Pitsa 9 kita karon. Sining adlaw, no? Silak-silak gawa si Haring Araw, sining nga mga tinion, no? Gabay pa nga daw magpas-tipas man ang ulan, kaya grabe gid ang ulan lamang kagabi. Tob-tob sining nga kagahon para makaligwa man aton nga mga kauturan niya mga padulong sa ilatag sa kamakasibahanan, sini iya nga aga, no? Before pa man, no? Sa mga nanway tuway nga mga aktibidades na ato ni Mon siniyang adlaw sa Domingo ti Family Day Subong, Banding Day, sa ato siniyang nga mga kauturan. Sa balikan taliwat si Bumbo Carla, may defensor live from our Lady of Candle Parish, no? Bumbo Carla, come back. Yes, Bombo Danis, live kita diri subong sa Our Lady of Candles. So bag-o lang gid natapos ang Santos nga misa, Bombo Danis, no? Ginaulat-ulatan na lang si Monsignor Felix Pasquin nga mag padulong din may ginaistorya pa siya, Bombo Danis. So far, Bombo Danis, bisan nagaingulan, madamo kita sa mga kauturan nga nagpadulong diri para magtambong sa Santos nga misa. First Mass sa second Sunday subong nga Oktubre, Bombo Danis, no? So bisan pa nga gaulan-ulan kagaina naghimos gid kag nagpadulong diri sa simbahan. So far sa subong Bombo Danis, wala na kita sa may mabatyagan nga pagpanalitin, no? Nag-init na. So thank you Lord, no? Nga init na sa subong Bombo Danis. Mapon sini nga mga kauturan nagapadulong naman diri, no? For second Mass sa subong adlaw kay PLS Rebbe meron pa sa ikaduha nga isa Bombo Danis. So mayaman na, no? Tapos nagulong po aton tiyempo makaduludalikat aton mga kauturan so wala nakapod sa aton sining live nga pagtutok sa misa makaduludalikat sila sa ilang malapit nga mga kasimbahan, Bumbo Carla. Yes, amo gid sakto gina Bombo Danis, no? At kung Sunday madamo gid kita sa mga misa, no, nga pagabantayan gid sa mga simbahan kay ti Sunday Bombo Danis is a family day, no? Dakadamo sa mga tagsa mga pamilya nganti sila magpadulong sa ila sini nga lalagawan, gapadulong gid ini sila anay sa mga simbahan, Bombo Danis. So ari na, no, si Monsignor. So Father, good morning. Ako na good morning liwat, Bombo Father, no? So kamusta, Father? Bombo Carla, good morning. Sa kay Bombo Divine nga nagbasa ng readings, good morning. So kapod natin si Bombo Danis. Bombo Dennis, mayong aga. Kita natin nga kabumbo, mayong aga. Sa Diocese sang Bacolod, Fiesta Subong. Sa aton secondary patron. Ang aton primary patron amo si San Sebastian. Kag Mike natawag kita secondary patron, kag ang aton secondary patron amo ang Our Lady nga misa sa tanan nga sa Diocese sa Bacolod karon nga adlaw, misa sang Santo Rosario. Ang Santo Rosario isagid ka pangamuyo sa diin kita nagameditar sa kabuhi sang aton Ginoong Hesukristo. Kag kita nagameditar sa mga misteryo sang kung naton pagkalantawon balin sa pinakapuno nga misteryo hasta sa pinakakatapusan do isabay ka pelikula isa ka sine parti na sa kabuhi sang aton Ginoong Hesukristo. So ang aton padayon nga pagpamalandong sa misteryo sang Santo Rosario
nga mong misteryo sang kabuhi ni Kristo kag sang aton kaluwasan. Amo ini ang isa kadako nga grasya nga makapapalapit sa aton Ginoong Hesukristo. Agod maging isa kita sa iya. Kag ano pang handom naton kung hindi nga mangin isa kita sa kay Kristo, kag ang iya nga kabuhi mangin ara sa aton. Bal ni San Pablo, hindi na ako nagakabuhi, si Kristo nagakabuhi sa akon. So mo ini na sa mga barangay sang Birhen sang una, gina maisa ka matahom nga hambal to Jesus through Mary. Makaupod kita kay Jesus, pinagi sa atong pinalangga nga Iloy. Hagang isa ka instrumento sina amo ang pagpangamuyo naton sang Santo Rosario. So kabay pa nga sa aton panimalay, aton ina nga himuon nga matahom nga hilikoton, kay isa ina kay gayunan nga maka-unite sang aton nga mga panimalay. Ang aton mga panimalay, mga miyembro sang panimalay, nagainupdanay matuod sa sulod sang sala, sa sulod sang kalan-an, pero kada isa masig busy maglantaw sa iya cellphone, kagway sila naga-istoryahan ay. So nadula ang aton nga kontak. So importante nga pagi sa pagpanggadi sa Santo Rosario, magapabilin ang aton nga union with one another sa sulod sang pamilya, kag labi na gid union with Mama Mary kag with the Lord Jesus Christ. So aton ini nga pakamahalon ining pangamuyo naton sang Santo Rosario. Happy Fiesta sa inyo tanan. Yes, happy fiesta man na Father, no? So amo na pong po din sa inyo pala itong kagina. Happy fiesta. So amo to no, ang nangimisay ni Monsignor sa aton tanan Bombo Dennis. So Father, thank you again. Salamat again. Welcome. Okay, God bless. Yes, God bless Father. Thank you so much. So Bombo Dennis, amo to no, ang nangimisay ni Monsignor sa aton na tanan Bombo Dennis. Sige, Bumbo Carla, salamat, Ged. Bombo Dennis, sa may nag-report nagikan diri sa Our Lady of Candles, ini si Bumbo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Napatayin mo kami na si Bumbo Carla, Benefensor sa atos ni paghatag naman sa inyo sang Santos Camisa, siling adlaw sa ikaduha Domingo sang tuig bulan sa Oktubre tuig 2022 sa mensahe pagpangamuyo sa Santos nga Rosario, no, para sa ato niya siling mga Katoliko mo ning mayor nga mensahe sa mga sining ang Sabado Domingo sa aton siniyang pagtutok sa inyo pagdala sa inyo sa Santos nga misa. So tanan nag-upod sa nagmonitor sa aton sa radyo sa 630 kHz sa mga nagtutok sa FB Live ka YouTube channel no, sa Liwata. Dason na mga Domingo no, ginambita nato aton mga kauturan mga Ilonggo ug Negros. Di mas kabahin sa kalibutan no, pwede ka mo makapamati sa misa na to, no? Every Sunday, 6:30 sa aga. No? So, tanan, salamat kids. Sanang naupod, salamat. Updare mga liwat no? sa masunod nga Domingo. So, standby na kamo sa masunod natin nga programa Good Morning Philippines. Badamo na makita sa mga bisita. Ano, gitigan na sa inyo. Mga topiko nga ito naman nga pagdamod sa Domingo diri sa Good Morning Philippines. Natanan na, ato na balikan makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino,